Mga magahod yung tambutso nga nagapinaggusto na lang sang uwang, matuod niya magahod kang makaistorbo sa pumuluyo nga nagakatulog o kung sa mga pamatanon nga nagatuon. Ini ang ordinansa sang syudad nga hugot niya ginapatuman batok sa mga modified mufflers o kon sa tanan nga mga say sang tambutso nga nagatugas sang gahod. Sang ma-interview sang Radyo Bistado, si Iloilo City Public Safety and Transportation Management Officer Jekon Lu. May ara kita sa citywide nga operation natin para sa noisy muffler, but of course hindi lang noisy or illegally modified yung mga mufflers no, mga wala helmet, wala driver's license no, gina-apprehend na nato no. So mga road party ni sa aton nga road safety campaign no, to avoid sa una ang pagdisturbo sa aton mga puluyo kay may ordinansa kita sa syudad no. So that's why nga ginakandak naton. Gabi-gabi ni siya no ginakandak naton citywide. Okay. Sir, saan kita sir nag-umpisa sang siringaton niya operasyon? Sang pagbalik gid sang opisina sang aton nga gobyerno sang Tuesday no. So Okay. asa subong nagsige kita operate. Okay. Sir, sa subong nga mga tirion, mga pila na sir ang mga nag-violate sa sining Kaina may ara na kita dito nga dimano nga nakita no. So update karon base dito kay ma-update naman ang team sa aton. Pero kaina may dimana kita no initially nga nakita dito sa violations. Okay, sir. Subong sir, kamusta diri ang pagkandak naton diri sa operasyon? Well, cooperative man no mga aton nga mga motorist no. So far daw ay magtakay counter gid nga daw naga-resist no or nagabais. Kay ti balad Manila nga nag-implementar ang syudad sa nga stricto na papatuman sa aton ordinansa sa legally modified kag mga noisy muffler na. Okay. Sir, sa ining operation, may mga rider ay sir nga nagalikaw sa checkpoint naton kasubong sa aton nga kapulisan. Yes, possible gid nga may galikaw no. But may mga na gina-strategize man sa PNP naton yang aton nga area para nga kung galikaw kabut singon may ara kag gid nga ginatago nga violation or posible may violation gid no. So kung kay nakita naton nga kita nila nga no, may checkpoint may mga gahanda ga U-turn. Pero may mga personal kita dito before and after sa aton nga checkpoint area. Okay. Gamit ang sound meter nga ginbakal sang city government, ini ang ituon malapit sa tambutso. Agod magtakos kun ano kagahod kag kun ang gahod sang tambutso ang nagadangat sa 115 pataas, ang driver sini ang magamulta sa mga penalidad. Ang first offense 1,000 pesos no, ang second offense 3,000 pesos, ang third offense 5,000 pesos no. Minsahe naman ni Konlo sa mga nagalikaw sa checkpoint kag sa may mga magahod ng tambutso. Well, sa aton nga motorista no may ordinansa kita sa syudad no kag subong halin sa nga pagsugod sa January naghamando ang aton nga alkalde sa syudad na stricto ipatuman ini no para nga hindi na kita makadisturbo sa aton pamumuno. So may oras pa man nga balik naton ang aton nga muffler sa original niya nga stock para hindi siya maglapas sa 115 decibels and sa mga ga-avoid nga mga motorista no hindi na kita magsagi pa ka likaw gituto no kay kakatunahan sang disgrasya no. So i-submit lang isop niyo sa inspection kay kung wala ka mo violation ginapalakat man naton tayo. Balita nga nagikan diri sa syudad sang Iloilo. Ini si Kabistadong Aaron Refoyo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.